Last Sunday lang yet we've had our community dialogue in partnership with NICE, Nagasanon Initiative for Climate and Environment, which is to explain bala kung ano bala ang WT and other sustainable solutions na pwede pa maubra tani sa gobyerno naton in response to the proposed waste to energy, which is waste incineration, kag ang dumping of Victorias. And second to that, there had been complaints naman nga gipadala sa aton barangay council, especially sa Baho, and in respect sa dumping trucks naton nga kadasig. And also, we will be having a consultation with Sir Homer Bais this July 13. Na gina-invite naman together with ENR and other Solid Waste Management Board members to also explain kung ano na bala ang situation or status ng sanitary landfill, most especially nga kadamo na gid sang mga complaints diri sa amon sa barangay. And lastly, on our end naman sa SK, we will be having a Purok and Schools campaign naman on how to start ang zero waste campaign, because we believe this is the most viable gid na alternative solution na pwede natin maubra. Kamusta man so far ang pag-take sa mga residente, especially nga magambal ka isang basura kag residual waste doon kalapat sa scope sa SK? Mas mayo gid nga nagkunda kami sa community dialogue, because from there mas naintindihan bala sa mga pumuluyo kung ano bala ang para sa Victoria's creation, also for the waste to energy issue. So laban sa ila na alarm gid, because when we see social media lain-lain ng mga news nga guluwa, so hindi ta kabalo kung ano gid bala ang matutuod kag hindi. So from there pwede na dissect nila nga this waste to energy nga proposal sa aton gobyerno is alarming kay 25 years siya, and also there has been no public consultation on this yet. So mas mayo gid nga na may nabalaan, and even the teachers are also doing their part nga gahigalibot sila for the signature campaign. Kito ka alarming gid sa amon nga natabo sa amon. Pwede mo lang ma-expand gamay ang signature campaign na sila? So the signature campaign is directed sa aton city mayor. We are urging him nga to stop, if possible, ang aton nga proposed waste to energy nga program nila or facility here in Barangay Felisa, and also to enforce RA 9003 effectively, because ara naman sa aton layi ang mga steps bala or mga options nga pwede pa naton ma-pursue instead of following the alternative solution, which is ang waste incinerator, we believe is harmful sa amon, most especially sa Barangay Felisa. So we're pursuing now the zero waste program or policy nang hindi pa siya subong nahimo sa Barangay Felisa, but we are taking steps nga mahimo namon, because nakita namon nga hindi siya harmful sa amon nga mga residente, and wala tabla ginabutang sa sacrificial point or sacrificial lamp ang Barangay Felisa, because hindi siya invasive, and pwede gid siya maobra sa mga community as long as we're working together. Okay. Makadto kita sa issue recently. Actually, ligad pa ni nga request ng City of Victoria. Galing subong na ng resurface kay kinahanglan i-upload sa SC. Ano sa karon ang stand, especially sa Sangguniang Kabataan diri sa Barangay Felisa, nga tuyo nila mag-dump temporarily sa isa ka tuig 6 to 8 cubic meters ang compacted na ng mga residual waste sa sanitary landfill? So definitely, the Sangguniang Kabataan ng Barangay Felisa says no to the proposed Manila nga paghaboy sang basura sa Victoria City sa aton barangay. So main gid namon contention is, of course, aghambal sila nga legally it is correct. We can do shared facilities sa aton sanitary landfill to promote cooperation. But ang ginapamangkot na namon is in basura gani sa Bacolod City, hindi naton mahimos ano payhan nga we allow other cities to dump their waste sa aton nga syudad. So damo-damo pagid issues with smell, and also sa aton dumping trucks, and even barangays man nga hindi makuha ang basura. So that's why gapamalabag kami nga Barangay Felisa, because after all wala kami na konsulta sa ngamuning tuyo tani nga i-approve man sang syudad nato, and even other sa ganang panagsud members also expressed nga gusto nila. So para sa amon, legally they can say that it was okay, but for the members of the community, damo-damo gid ang maapektuhan sini, even though kagamay sa iban, but it also provides or makita bala natin nga doka dangerous sa nga precedent sa iban, kay kung sila pwede ano paginahan sa iban pagid ni syudad.